Trend na sa kabataan ang pagkahilig sa mga hampanganan. Apang hindi lang kabataan ang pwede maghimo sini. Madamo ngayara na sa hamtong pangidaron ang nagabakal kag nagatipon man sa gihapon. Kabahin sa mga ini si John Ferdie Paredes. Ang iya hilig magkolekta sang building blocks ang toy figures ang iya paborito nga mga karakter sa comics kag motion pictures. Sa pila na gani katuig nga ini ang iya ginahimo, dako naman nga kantidad ang iya nagasto. Ang iya koleksyon, iya ginapreserbar sa tinutuyo nga ini ang iya man mapakigbahin sa iya anak. Mga kapuso, makapunta sa mga agang, isa ka Ilonggo nga collector sang toy figures nga human sa building blocks. Si Sir John Ferdie Paredes. Sir Ferds, good morning. Good morning, Attorney Sed. Good morning, Kapuso. Kamusta ikaw, Thank Sir you for Ferds? having me. Kamusta ikaw sa subong nga may pandemya pakitang inatubang? Okay man sir, so ga-follow lang ta sa proper protocol para iwas kita sa COVID. Then medyo less lang anay ang buwa sa balay. Gusto naman istoryahan, kasi parang nga hindi ta naman matutukan. Malipatan taman bisan gamay lang ang COVID. Gusto naman tutukan ining imo collection sa mga Lego toys, no? Or kung ano da mga designs. Sa saan ni naghilig ang imo interest? Naumpisa ang imo interest sa mga Lego collections? Well, attorney, sang una, sang gamay pa kami, pasalamat kami kay na baklan kami sang father ko sang una, sang gamay ng mga Lego. Early 20s ko, duga pangita na ko sang do something, mag-off. Ang libre na mga Lego, kung magpagasolina ka, so dito ko nag-testing liwat. So na-testing ko, lado ka nami, gali isang Lego, no? So nakita ko ng mga gusto ko ng mga Lego. So nag-order na ko sa Lego sa Facebook na lang sa mga online seller. So dito ko na medyo nagamay-gamay lang sa uli nagdamo na sila kay na kalingawan na naton. Ang mo gani nagdamo na, no? So can you tell us ano ang mga may ara kada sa mga Lego collections nga siguro mamba mo gid nga pinaka-paborito mo? Ano may ara kada subong? So, syempre, pag nakita o gid nang nag-interest ako, syempre si Batman. Syempre, batang 80s, batang 90s ta. So, Batman gid ang nagpabalik sa akon sa Lego. Then, sige si Lego, sige siya ubra, nagpagwa pag siyang Star Wars. So, syempre, sa ako na mga henerasyon, do Star Wars gid, na gid ko nagsugod. Nagsugod ko sa Batman, sa Star Wars, sa Harry Potter, kag also sa Marvel until now. So sige gyapon collect sang Lego. All in all, I don't know if you had the chance to inventory. Mga pila ka bilog na ni may ara kada nga Lego collection mo. So I hope di na makita ni Mrs. ko, pero mga as minimum mga labot na 500,000. Ang Okay. ang number of Lego mo, no? Ang cost niya naman sila. Yes, ang base ni siya sa mga more or less 500,000 na. Aton. Pero kung market value, of course, ang unika na may on lang sa Lego kay balaan siya sa bilog na kalibutan. Ang iba na mga figure, iba na sa kataas. So, mambal sa mga 800 to 900 ang ang market value sa collection ko. Wala man naging problema siguro, pero worth it man for you. Ano ang nabatyagan mo every time you think about how much you've invested in this hilig, no? In imong passion sa pag-collect sa mga Lego? So, may manugistado medyo gapanumdum ka man sang presyo, pero in a way, kung nataon mo adlaw-adlaw, makalingaw ka, especially subong may bata ako na 5 years old. So, na-share ko nga ako na passion sa iya, which ay na medyo nakita ko man ang ang hilig sa bata na kita niya ay kanami ni gali na hapangan. So na-share ko man subong at least fulfilling actually. So for me no wala sang regret but more on fulfillment lang kit. But in the process of this of building your collection, anong mga lessons mo or let's say values na acquire because of you amuning imo collection kag nga ginpili? Is you have to be focused kung ano gid ang gusto mo. So ako man sang before may
isang bag-o ko. So medyo nakita mo kadamo bila sa makita mo sa Lego. So gipamakal ko lang. So ang lesson ko is how you control yourself. Just spend what you have na spare. So hindi gid magpadalming gid. Eventually, you have to love your passion. So hindi siya bala na tungod na may kwarta ka na extra ibakan mo, but you have to think of it na, do I need this? Do I love it? You have to do what you really love. So I really appreciate the little things. Alright. Thank you very much, Sir Ferds, for sharing ang imo nga passion, kagilig sa mga Lego. And I'm sure kadamo dira, especially mga kids nga could start somewhere and probably someday we'll have this elaborate collection of Lego man sa ila mga panimalay. Salamat sa tiyong ginhatag mo sa amon. Salamat, attorney. Ang mga kapuso, dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.